Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari itong mga top stories of the day. Today's August 27, 2026, Huwebes nga daw. DILG wala sa may nabaton nga report nga may opisyal sa barangay sa Bacolod nga may himata nga nalakip sa Presidential Scholarship. Poste na tumba, samtang may lineman sa ibabaw. Sa Bacolod City, gitsnatch ang cellphone sa babae nga naghahulat sa iyang food delivery. Pagdula sa Pacquiao system sa mga asyenda, ginapanawagan sa bilag ka mga grupo. Kag sa good vibes, isa ka barangay sa Negros nag-celebrate sa Marang Festival, kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may ara karon sang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kag may medium nga chance ang mag-develop ini sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. May naporma nga low pressure area sa sulod sang PAR, das dos ka inas ang kagahon. May medium ini nga chance ang mag-develop sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras kag kun mangin isa ka bagyo sa sulod sang PAR, tawgon ini nga pilandok. Ining LPA sa North Philippine Sea ang ginababot nga hindi maglandfall sa Pilipinas, pero butungo naman sini ang habagat sumugod buwas, Biyernes nga adlaw tubtub sa Martes sa barason nga semana. Kag bangod sini, mas mangin mabaskog ang habagat gani palaabuton ang maulanon nga panahon sa western nga portion sang Visayas. Nagapanda ang pag-asa sa posible mabunok kag malawig nga pag-ulan. Sa subong, ang habagat ang parayan nga nagadala sa ulan sa western section sang Luzon kag Visayas gani mataas ang tsansa sa pag-ulan sa sini nga mga lugar. Sarang pamagbagong nakat sa panahon gani padayon lang mag-monitor sa weather update sang pag-asa. Sa number 9, Bacolod Gugma Foundation ang opisyal na nga mangin organizer sa Bacolod Mascara Festival 2026. Sa ika-47 nga Mascara Festival sa Bacolod City, ang Gugma Foundation Incorporated magapamuno sa mga preparasyon para diri. Ini matapos ang ginaprubahan na sa sanggunian panglungsod sa Bacolod City ang Memorandum of Agreement sa tunga ni Mayor Greg Casataya kag sa Bacolod Gugma Foundation Incorporated. Sunod sa kay Attorney Martico, Secretary to the Mayor, na sang August 19 sa regular session sa SP, una nga ginpasunod ang mga MOA, apang gin-defer ini bangod sa mga aligasyon nga wala pa makabayad sa mga supplier kag tinawo ang foundation sang tinalikdan nga maskara. Giliyon man nga nagpasa sang tanan nga mga dokumento ang foundation agud pa matud-an nga wala na sila sang unsettled business rason nga sang August 26 sa regular session ginaprubahan na ini sang SP. Sa idalom sa mga kasugdanan, mag-a-assist lamang ang syudad sa tanan nga mga aktibidad apang ang Gugma Foundation na magahikot sang tanan. Pangunahan ni Rodney Mitz Ascalon ang ika-47 nga Mascara Festival bilang Festival Director. Una nga ginpahayag sa foundation nga Share the Smile, Celebrate Gugma ang mangin tema sa sining nga tuig kag hindi na sa paglaom sports complex ang arena dance competition bungod hindi na ini safe. Natanan nga i-announce ang foundation ng venue sang arena dance sa una nga semana sa Setyembre kadungan sang ilang nga launching. One lang nila is that na-certify ang Bacolod Gugma nga they have fully paid tanan nila nga mga obligations with the suppliers nila kag with their employees or mga workers nila. So amo to nga yesterday after nga nakasubmit na sang certification ang Bacolod Gugma Foundation, ginratify na sang SP naton. Sa number 8, padayon sa karon ang paghaylo sang PhilHealth sa publiko nga magpa-enroll sa ila sini nga yakap na programa. Sunod sa PhilHealth, sa 3.2 million na projected population sa Negros Occidental, 9.04% pa lamang ang nakaparehistro para sa yakap uko na 293,506 sa mga banwakang syudad sa Negros Occidental. Ang San Enrique ang may pinakataas nga yakap registration, 39.64% sa ilang projected population ang nakaparehistro. Pero sunod sa PhilHealth, ila ginaduso hindi lamang magparehistro kundi dapat i-avail ang serbisyo.
Sa idalom sang yakap program, may ara sang primary care benefit kaangay sang libre nga konsulta kag laboratory test, may cancer screening test benefit packages, kag PhilHealth gamot kung sa diin, may 75 ka mga libre nga mga bulong nga sarang ma-avail. Bisan nga PhilHealth member na, dapat gid nga magparehistro sa gihapon para sa yakap. Sarang magpadulong sa talatapan mismo sang PhilHealth, pwede man mismo sa portal sang PhilHealth o kung sa eGov nga app, magparehistro para mangin yakap member. Hindi lamang ang PhilHealth member ang pwede makaparehistro kundi pati man ang mga dependents sini na sarang maka-avail sa kasubungman nga mga benepisyo. Suno kay Janemy Halbuna, ang head sa Public Affairs Unit, dapat mangin proactive ang pagparehistro sa yakap kasubong nga regalo na sa aton kauhilingon. Antes pa man magmasakit o kung maglala ang masakit, makikita na sa mga doktor kag magpakonsulta. Ang Regional Vice President sa PhilHealth nagahayluman sa mga clinics and diagnostic facilities nga magparehistro kung mangin affiliate sang PhilHealth para man sa mas maramo pagid nga sarang malapot sang libre nga serbisyo. May 62 ka mga primary health care facilities para sa yakap sa Negros Occidental, 45 ka gamot pharmacies kag 5 ka mga cancer screening facilities. Parang amo na ning imo nga gift man sa self mo kaya kada isa ka tuig pa check up lang visit sa aton sa nga yakap clinic so that you'll see kung indeed healthy kita or feeling pilingan lang nga healthy kita kasi wala magaling-gala ni matchat so feeling nato di ba ma'am healthy kita pero actually basit posible may ara na dali nagyan suprero na kita nga masakit so I hope nga ma-improve natin ang data natin kakabay ang aton sila mga media partners buligan yung kami moms and sirs. Mga big companies, you can invite our PU head or ang mga new staff ng MUNO to go to your respective offices and then we will go to you and kami mag-set up sa registration booth. We will bring computers para ma-facilitate na mo ng inyong registration. We need you media partners to disseminate this because kulang pa din. And I would like also to take this opportunity na i-invite also ang mga diagnostic lab mga private clinics na magpayakap silang accreditation. Kaya we need more access sa population natin na may pangato ng mga yakap clinics. Sa number 7, sa Bacolod City, isa ka babae ang ginsnatch samtang nagahulat sang iyang food delivery. Nakuhaan sa closed-circuit television camera footage ang pag-snatch sang cellphone sa isa ka babae sa Lopezina Street, Barangay 31 sa Bacolod City, Domingo sang gabi. Ang suspect nakasakay sa motor kag wala sang helmet. Suno sa amo nga biktima, pangayaw kag bag-ulang sa Bacolod. Kung suno sa biktima, pangayaw kag bag-ulang sa Bacolod. Nga taga Himamaylan City, rason nga wala gid siya magunahuna nga amuyad to matabo sa iya. Nagahulat sang order ang babae sa isa ka food delivery service kag magasaylo kuntani sa piyak nga dalan agud tabuon ang driver. May kaistorya ang babae sa cellphone sang naghinay-hinay ang suspect kag ginagaw ang iyang cellphone. Nadala pa ang buhok sang biktima sa pagbutong sang suspect sa cellphone. Nag-isi-isi ang motor ng suspect apang giliyon ini nga nakabalanse kag nakapalagyo. Samtang ang biktima nakadalagan pabalik sa balay sa iyang amo. Nagpauli ang biktima sa ilabalay sa Himamaylan kag natala na nga magpa-record sa Station 6 kag makabalik o kung kag makabalik na ini sa Bacolod City suno sa iyang amo. Sa number 6, ginapatihan nga ginaprendahan sang pusil, ginbay bust. 4 ka homemade firearms, mga bala kag masobra sa 400,000 pesos nga balon sa suspected shabu ang nakuha sa buy-bust operation sa Zone 1, Barangay Handumanan sa Bacolod City, Martes nga adlaw. 3 ka persona ang nadakop. Nakip ng subject kag kilala kay alias Noy, 34 anyos, ang iya assistant nga si alias Mel, 31 anyos, kag isa ka customer nga si alias Bal, 32 anyos. Ang subject amo ginaligar nagapangpakon sa mga ginaprenta nga pusil sang iya nga mga customer. Suno sa pulis, nagatugas ang gamu ang subject kung nakainom. Pila sa iya mga tupad balay, ang nagareklamo nga masani madamo sa mga tao nga nakamotor ang nagasulod kag nagagwa sa iya balay bisan kaagahon na.
Nagpaidalom sa ballistic examination ang mga pusil nga nagkuha sa nasambit nga operation. Nakip na isa ka 45 caliber pistol kag tatlo ka mga 38 caliber revolver. Sa number 5, sa Escalante City, isa ka poste ang natumba. Pero ang problema, yara pa ang lineman sa ibabaw sa poste. Mabatian sa video ang pagsinggit sa kasakit sang lineman matapos siya nahulog upod sa poste nga natumba sa sitio Cagayon sa Barangay Balintawak sa Escalante City, Negros Occidental. Nag-oopera sa ibabaw sa poste ang lineman sa Northern Negros Electric Cooperative o Nuneco. Sanggol pilang naghilay, kag natumba ang amunga poste. Nadala sa pagtumba sa poste ang lineman kag nagdiretsyo sa dulhugon nga bahin sa kilid sang dalan. Sa karon, base sa nagkuha ng impormasyon sang Escalante PNP, estable na ang kondisyon sa nasambit nga lineman. Natalana naman yung magpagawa sa ilang opisyal na statement ang Nuneco. Sa number 4, mga kable kag linya sang kuryente ginapunterya sang mga kawatan sa Bacolod City Government Center. Tatlo ka insidente sa pagkawat sa mga kuryente kag kable sa Bacolod City Government Center na report sa syudad sini nga bulan sang Agosto. Sunod sa kay Attorney Martigo, Secretary to the Mayor, nga una nga insidente nga in-report sang August 21 kag 22. Samtang isa naman ka kaso sang pagkawat sa mga kable sang suga, gin-report sang August 28. Dagdangat sa masobra sa 50,000 pesos ang balor sa mga kuryente kag kable nga gintaban sang mga kawatan. Masami nga ginakawat sa nukaygo amo ang mga daan nga mga linya sang kuryente kag mga kable sang suga bugod mahapos nila ini makuha. Matapos ang ini nga mga insidente, ginpang-isla na ang amo nga mga kuryente kag gintabunan agud hindi na madali-dali kawat. Ginmanduan na sang pamunuan sa syudad ang Public Order and Safety Office nga mas mabaskugon ang pagbantay sa palibot sang BCGC agud malikawan ang kaangay sini nga insidente. Naging yuman ang syudad sa kapulisan nga mag-deploy sa mga personnel sa BCGC labi na kung itubtub kaagahon. Handa nga magpasaka sa kaso ang syudad hinali nga makilala ang mga kawatan. What was previously, before, this is not the first time na may kinawatay man diri sa mga kable kag kuryente. Ato isa time sa nabalaan ang suspect sa nakilalaan, nag-file gituya ang city criminal case against sa suspect. So i-check ko lang ang status ang case kung ano to, kung ongoing or kung naka-bail ang suspetsado. But this time, once ma-identify as ang police, kag kung madakpan gidya on the spot, automatic ma-file ginaya ang city. Bisan although gamay man lang ng amount, but at least bala, seryoso ang city nga ma-file gid sila yung case. Sa number 3, nagdangan sa masobra 236 million pesos ang napanagtag sang DSWD nga ayuda para sa mga mangunguma nga apektadong ilang katubuan sang RSSI nga peste. Ang datos as of August 26, 2026 sa Negros Occidental, 188.4 million pesos ang na-release sa idalom sa emergency cash transfer sa 18,252 ka mga small farmers. Sa datos ng Department of Social Welfare and Development, ang syudad sa Himamaylan ay may pinakamadamo nga benepisyaryo, 3,549. Nagasunod naman ang Murcia nga may 2,322 ka beneficiaries, sa Isabela, 2,262, kag La Castellana, 2,175. Sunod kay Raso as of press time para yung pag-releasing sa La Castellana. 13 tanan ka mga LGU sa Negros Occidental ang nagbaton sa mulig. Sa Negros Oriental naman, 48.1 million pesos ang kabilugan nga pondo nga na-release sa anong tanan ka mga LGU na nagalakip sa Baay City, Canlaon City, Himalalod, Mabinay na may pinakamadamo nga benepisyaryo, 2,551, Pamplona kag Zamboanguita, 4,757 ka mga mangunguma sa Negros Oriental ang nagbaton sa assistance.
Sa number 2, ang pagdula sang pakyaw nga sistema sa mga asyenda ang ginaduso sa pila ka mga grupo. Parehas na lamang sang NFSW, KMP kag pamalakaya sa ilang ipatigay nga aksyon protesta sa gwa sang taradapan sang doli kaina sang aga. Panawagan sang grupo sa tunga sang krisis nga ginatubang sang industriya sang kalamay amo ang pagpatuman sang 5,000 pesos nga social amelioration bonus para sa mga field workers kag migratory workers para man matabangan ang mga apektado sa tiun sang siragaling. Bitbit ang mga tarpaulin kag placards ilang nga ginsingitan ang pila ka mga panawagan sa tunga sang gina-eksperyensya karon nga pagpanghangkat dala sang pagpang-atake sang peste sa tubo. Manubo nga presyo sang kalamay, tugas ang importation suno sa ila kag pagdubo sang production. Ginaduso Manila ang pagdala sang pakyaw system sa mga asyenda suno sa ila. Sa ilang nga position paper nga gina-submit, panawagan Manila ang pagpatuman sang reforms para sa mga Sugar Workers Association para tigayon magka-access ang socio-economic projects, maternity benefits kag funeral benefits santo sa nasaad sa layi. Biyog Manila nga mapasakaan ang among mga benepisyo. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. DILG nagpaatag nga wala sang na-report sa ila nga himata sang kunanuman nga opisyal sa barangay sa Bacolod City nga napilian man bilang presidential scholar. Miyerkules sang aga, tigayon na nga napanagtag sa Bacolod LGU ang tag 200,000 pesos sa 61 ka mga barangay sa syudad sa idalom sang bawat barangay makikinabang program sa gobyerno nasyonal. Sa idalom sa sining nga programa, ginmanuan ang barangay nga magpili sa 5 ka mga graduating upon working students nga mga tagan sa tig 20,000 pesos bilang bulig sa ilang pag-eskwela samtang ang nabili naman nga pagagamiton sa mga social civic projects ng tagsa ka barangay. Nagpasiguro si Christian Nagaynay, ang director sa Bacolod City Department of the Interior and Local Government, nga hugot sila nga magabantay sa pag-distribute sang tagsa ka barangay sang among funds. Dugang pa niya, hindi dapat malakip sa scholarship program ang mga himata sa mga opisyales sang barangay. Antes pa man ginrelease sa barangay ang pondo, ginsapol na sang DILG kag sang LGU ang mga punong barangay agud masiguro nga mahatag sa husto nga mga benepisyaryo ng scholarship. Wala pa man suno sa iya sa may na-report nga may mga himata sang opisyales nga nadala sa scholarship. Una nga klaro ni Bacolod City Mayor Greg Casataya nga ang barangay mismo ang may kapasidad nga magpili sa ilang mga scholars. Nangin kontrobersyal ang piniliay sa presidential scholars matapos nga may pila ka mga kapitan sa Negros X nga ginreklamo tungod ila mismo kabataan o kunimata ang nakakuha sang tig 20,000 pesos pero tigayo na ini nga ginpangbalik. Kinahanglan aton makamaayuhon ang pag-implementar kami sa DILG Bacolod kalakip sa amon obligasyon na hanungod sa DILG Memorandum Circular sa pagmonitor sa implementation sini amon gid pagasubaybayan man ang distribution sini tungod nalakip sa guidelines nga dapat during the distribution iga-post gid sa aton nga mga barangay tungod requirement ina or part ina sang aton transparency sa pag-report sa sining nga mga proyekto kag kalakip ina sa igasumiter naton sa Office of the President. Kag sa good vibes, nakahibalo ka mo bala nga may barangay diri sa Negros nga nagasaulog sang Marang Festival. Basta gani bulan sa Agosto pasulod sa bulan sa Setyembre. Kung magsulod ka na sa sining nga barangay, nagausbong na ang baho sang Mara. Paano abi? Kay halos kada bangga sa barangay may mga puno sang Mara. Ginasiling nga diri mabakal ang pinakabarato nga marang. Ini ang Barangay Corona Divina sa Sagay City sa Negros Occidental. Nagadagsa ang marang sa barangay. Kada Sabado sang hapon, nagapila ang mga karo nga may karga nga mga marang halin pa sa nagkarinain nga parte sang barangay. Kadamo sa negosyante nga nagapangompra diri kay kung damo katama sang bunga nga yari diri sa Corona Divina. Sa kadamo ang mga luto nga marang diri ginapanagtag na lang. Yara sa 3 pesos, 5 ka pesos, 10 ka pesos kag 15 pesos ang presyohan ay isang marang diri depende sa kadakuon.
Ang paglaptas ang liso sang marang sa barangay ang kahimuan man kuno sang mga bats nga ari dire. Gani kada tuig, gina-celebrate ang Marang Festival sang barangay. May nanari-sari nga aktibidad nga related sa marang. Kag sini nga tuig, ang ikawalo na nga Marang Festival nga paghiwaton sa September 18 tubtub 19. Ang tema sang kapistahan, matamis nga marang, matamis nga yuhum sang palaabuton. Muliyag mo, manginaon sang marang, nakahibalo ka na kung diin ka makadto. Sa amon nga mga live viewers, nakibot ko mo base ba lang nga lately, tulo-temprano kita nga naga-news kasi nabangod nga nagaupod man kita no sa scheduled brownouts kasi maabtan kita brownout tugay-tugay hindi na makita ka news ka. So tulo-temprano kita, wala ta choice kay brownout adlaw-adlaw. Shoutout anay sa aton nga live viewers si Jesse Garucha Hivero Maulanon nga hapon sa ruming kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Shoutout kay Buds Fiwi Hivero nga congratulations kay tatay na siya. Congratulations kay Fiwi, tatay ko na kanumigin announce gid ni Jesse. Salamat kid sir. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast and IR kag sa ruming Subaldo watching from Pulupandan. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.